Liwat nga gintagaan sang pagtamod ni Governor Arthur Defensor Jr. ang pagpatuman sang localized lockdown sa mga kabanwahanan sa probinsya lakip na ang Pasig City. Madumduman nga kahapon na nagpagawa sa Executive Order No. 288 si Defensor kung sa diin nga ginamando sini ang limitado nga paggawa sa mga tao sa ilang nga panimalay malibad na lang kun para sa mga essential nga mga transaksyon. May balawan nga ginadumilian man ang mga non-essential travel. Samtang mahimo naman nga makagawa mga persona nga mayara sa mga negosyo kag trabaho sa mga establishmento nga ginutugutan nga mag-operate. Ang ginasiling natin, let us start at ECQ, but at the level of the municipality, depending on what is the situation there. That's what it's all about. Kasi may guidelines sila. Karang guidelines sila, para naging butang natin dira, nga muna ang guidelines ng IDPF, kag National Task Force, kagara manila sa ato nga executive order. Sa pihak nga bahin, ginkumpirmar ni Defensor nga may dugang mga numero sa mga kaso ng COVID-19 variants kaangay sa Alpha kag Beta sa probinsya sang Iloilo apang ginklaro niya nga unofficial pa ini bangoy kinahanglan pa ang maid-id nga pag-validate sa mga nasambit nga kaso. Yes, may ma-confirm kita yung unofficial sa niya sa ako, so hindi sa pagmumuli official na document. Kung may ma-confirm sa iba na variants, pagkabilang variants sa damot na sila eh. Tugay na sila sa atin sa pananaw natin mga taon na variants nila sa virus. New variant or no new variant pareho lang ang pag-andapat. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo ini sa kabanderang Victoria kasalan nga bandera sa maton nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.